Mag-utod darisado matapos ginpang tiro kag ginpang buno ang mga kasilingan. Daan nga hiligu't-anon ginatudlo kausa sang krimen. Si John Sala nakatutok. Makitaan sa video nga ini nga viral sa karon ang kinagamo sa tunga sang mga kalalakinan. Matiyon-tion, mabatian ang asod-asod nga lupo. Sa isa pa kabahin sa video, makitaan nga nagasalang mga residente. Wala magdugay, nagresponde ang mga pulis. Ining insidente nga natabo sa barangay Aglalana, Pasig City sang Sabado. Ang masadya kung tani nga fiesta sa barangay ang nabayluhan sang trahedya para sa pamilya Palomaria. Ini matapos napatay ang ila padre de pamilya nga si Greg Sr. kag kritikal ang bata sini nga si Greg Jr. Pilaso naman ang hinablos ang napatay nga sanday Mark Fernandez kag minor de edad nga si Alias Rolly. Sa investigasyon sang Pasig City Police, papuli na kung tani si Greg Jr. kag makaupod sini sang hinali lang ginbanggaan sang kasilingan nga si Ronald Palomar nga umagan ni punong barangay Raimundo Gonzales. Ginpahog kuno ni Palomar ang mga biktima dala lampos ang tubo sa ila kag didto nagsugod ang kinagamo. Mati-unti-un nagwa sa balay ni Ronald ang utod sini nga si Sergeant Razel Palomar, miyembro sang Philippine Army kag ginpang tiro ang mga biktima. Naigo si Greg Jr. sa dughan, natiruhan man sa alias Rolly kag Mark, samtang nakapalagyong iban pa nga kaupod kag nakapangayo sang tabang. Dili na nagpadulong ang mga dugang nga himata sang mga natiruhan kag nagdako pagid ang gamo. Ginaligar sang pamilya ginpagapos ni punong barangay Gonzales si Greg Sr. Rason nga nabunan ini ni Ronald Palomar sa dughan, tiyan kag abaga nga gintunaan sang iya kamatayon. Luwas sa tiro, may buno man si Greg Jr. Kasawa namon gid. Makahingi kami kikastisya sa bayaw ko. At sa pamangkin namin yung pamatyagan na sapat. Alam mo sir, habang nagapaniro sa, nagakadlaw sa. Nagakadlaw habang nagapaniro, tapos yung mga pamilya na, nagakadlaw pa. O Ginoo ko. Ang sir, buligi niyo may bana kung mapaluwang ko ay akot kwarta. Apang sa interview sa news team kay punong barangay Gonzales, ginpanginwala sining mga akusasyon sang pamilya Palomaria. Ti kundi pagka naglapyok tawo dito nanay manam dayan no. Ara daw sa may pergit yung no. Nagwa ko, kita ko sanda duro sanda mga hindi sila magnubo sa pulo bilog. Puro na may barakol. Moto nga pag hansap ko manan mo ya gusto ko balon hindi sanda ka parapit sa balay mo ka umagad ko man mo ti ginasurong na mo. Oo. Kasurong na tanda. Dinupahan ko na kun kalma lang kamo istoryahan ta dya. Nagagwa sa investigasyon sang pulis nga daan nga hilikudanon ang kausa sang krimen. Ining pamilya daw may mga old grudge na bala. Kay daw kinagamo man ni sila sang tinalikdan nga mga binulan kag nagpasaka sing panumbungon. Ining si Ronald batok sa membro sang pamilya sa mga Palomaria. Preso sa karon sa Pasig City Police Station ang mag-utod nga Palomar nga nagapangatubang sa mga kaso nga homicide kag frustrated homicide. Nagpaiway na magpa-interview ang duha sa news team. Upod kay City Durinduque, John Sala, One Western Visayas.